Sa Good Vibes, karon nga half day ang mga klase bangod sa nga mainit nga panahon, mayara sa mga estudyante nga nagapakamaayo nga magbulig samtang nagatuon. Parehos na lamang sa sining grade 5 nga estudyante nga nagabaligya sang mais samtang nagaubra sang iya nga assignment. May report si Romeo Subaldo. Kung nagalabay ka masami sa Bacolod City Government Center, makita mo ining nagabaligya sa mais sa likod nga udto pa lang nagapwesto na. Agaw atensyon ang bata sa tupad sa manugmais nga masako sa paghimo sa iyang assignment. Siya ang 11 years old nga si Kyle Vincent Capada, grade 5 student sa Mabini Elementary School. Istorya sa lola ni Kyle nga si Analiza. Tungod half-day subong ang klase dala sa mainit nga panahon, kada buhi niya, ginadulong si Kyle sa iyang amay sa iyang lola. Mabugnaw abi ang dapya sang hangin sa likod sang Bacolod City Government Center. Samtang hindi pa masako ang baligyaanay sa mais, masako si Kyle sa paghimo sang iyang mga homework. Lupod gina sa simo? Tapos bisan siya magtuon? Nagsulat ko sa Ah, sa gaya pag sila sa mama ay pagaligyaon di. di sa gusto mag-absent. Hindi. Gusto mag-eskwela. Kanami no kay bisan nag-assist na sa simo kay wala siya kuntat sa pagtuon. Yes, nagsulat. Si Kyle, math na subject ang paborito. Siya nagakuha sang benta kag nagahatag sang kambyo. Desidido siya nga magpursige sa iyang pag-eskwela kay luyag niya nga mangin isa ka pulis. Sobra ko nga project Ano nga project na? na ano. Tapos ang project, Ano ginakasaku? Ano nga subject? Gusto mo ginobra mo nga project? Iya ka ano nga subject? math, Math? maala ko. Ma-please. Gusto mo gid magpulis. Sa mo na nga ginasakuan mo ng eskwela mo. Tubtubla 6 sang gabi nagabaligya ang maglola. Ang ginikanan ni Kyle, nagalibod man sang mais sa lain naman nga pwesto. Kung sa balay lang man abi ko no, wala man sang obrahon si Kyle, gani gin pagkamaayo nila nga diri na lang siya nga magbulig sa iyang lola samtang nagapadayon sa pagtuon.